Sa Good Vibes, nakatilaw ka na bala sang dragon fruit juice. Mayara sa nagabaligya sini sa likod sa Bacolod City Government Center kag makapaubo siya sang 20 ka kilo sang dragon fruit sa isa ka adlaw. May report si Romeo Subaldo. Kadamo so pwede mabakal nga pagkaon kag ilimnon sa likod sa Bacolod City Government Center. Pero agaw atensyon ining dragon fruit juice. Paano abi kay sa kolor pa lang sang juice sa sulod sa container nga nagahulas sa katugnaw? Ganahan ka na nga magtilaw. Ginpaidasan pa sang dragon fruit sa kilid sa container. Makasiling ka na nga bulong ini sa kauhaw. Kag kung lugayon na sa nagabaligya ang juice, makapulo laway. Kag pagbutang sang fresh nga dragon fruit nga nagapula-pula, mas nagaka-curious kapagid sa sabor sini. Kag kung ibutang na sa cup kag butangan sa condensed kag evaporated milk, hindi ka na makahulat nga matilawan. Istorya ni Maymay Andrake. Sa tuanay, mga watermelon kag avocado juice lang ang ginabaligya nila. Pero bangod nga season karon sang dragon fruit, gintunan nila sang iyang amo ang paghimo sang juice. Kay milon ko dre sa una mo. Melon? Usog itang melon, pero hindi ka bakal melon. So, mong dragon fruit gulbe. Oo. Nagilis ka mahalin sa melon na dragon fruit? Kung damo naman ang dragon fruits, avocado juice naman kami. Depende sa season. O, depende sa season. Kung wala na ni kayo mo, gagmay na lang gani yung dagpo na Madula mo. siya. Ako na naman ang ara naman yung prutas. Ako naman na. Nang avocado. Depende sa season. Hindi ako anong ara ang available. Oo. Maiba naman nga nabaguhan gani luyag tilawan. Ang iban nagkahibalusang health benefits ng dragon fruit gani nagabakal. Mataas abi ang antioxidant kag fiber content sang prutas. Mga bata, kaya naman. Oo. Tigulang kaya naman. Oo. Ang mga kalabanan gawin yung sa kung mga tigulang, kay nami ko no sa kuwan. Oo. Ang mga gusto nila. Wala ka ni ginabutangan la condense, kay ila ibab lang gid nila gusto. Sa mga tigulang. Oo, Siguro, kanandam na mo, creamy na kayo. Duha pa lang kasemana sa gitsugura nila ang pagbaligya sini pero ginaamag ini sang tawo. Kung weekdays, makapulo man ka kilo ng dragon fruit ang ilang mapaubos. Pero kung weekends, nagalapot sila sa 20 kilos. Sarang ini babakal sa likod sa BCGC humalin las 2 ang hapon tubtub las 10 ang gabi.